me the Bible, star of gladness gleaming, to cheer the wanderer lone and tempest tossed. No storm can hide that peaceful radiance beaming, since Jesus came to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining, thy light shall guide me in the narrow way. Ini ang inyo programa sa kahanginan, kaalam kag kaluwasan. Ang aton gingatuyo diri amo ang pag-ambag kag paghatag sang praktikal nga perspektibo sa mga semanal nga topiko sa aton nga leksyon sa eskwela sabatika. Ang aton metodo sa pagtuon sang leksyon hindi magasentro lamang sa teolohiya nga aspeto sang aton kaalam, kundi ini makumpleto nga pagtuon kag paghangop sakop ang teolohiya, kasaysayan, eksperyensya kag literatura sa lingwahe nga simple kag praktikal nga pwede gid mahangpan sang maskin sino nga gusto makatuon sang mga pulong pinaagi sa leksyon sa eskwela sabatika. Gani, updin niyo ako sa 30 minutos nga pag-review kag paghatag emphasis sa mga importante nga punto sang aton nga leksyon para sa siniiya nga simana. Sa liwat, ini ang kaalam kag kaluwasan, isa ka praktikal nga paghangop kag pagtuon sang leksyon sa eskwela sabatika. Kag kaupod niyo ang inyo kubos na alagad nga isaman ka manunudlo sa filosofiya, lohika kag kasaysayan, Brother Noy Gonzaga Jr. Mga abyan, kari kamo kag kita magtuon para kita may kaalam kag kaluwasan. Mga palamangkutanon sa leksyon. Mga abyan, akong ipakita sa inyo sa sulod sang 15 segundos ang aton nga outline of questions para iya sa sining episode sang aton programa. Ini nga outline, pwede gid ninyo nga gamiton bilang teacher's outline kung ikaw nagatudlo sa leksyon sa eskwela sabatika. Ini nga outline, pwede man nga i-screenshot o kung kopyahon, kag himuon nga balasihan sang leksyon sa eskwela sabatika sa mismo nga simbahan o kung small group para nga hindi gid maglawig ang aton nga pagtuon, kag kita may ara man sang praktikal nga giya. Mga abyan, 15 segundos sa paglantaw kag pag-screenshot sang aton nga mga palamangkutanon sa leksyon. Maayo nga adlaw sa tanan, ini na naman ang kaalam kag kaluwasan ang aton nga semanal nga program sa pagbulig himay-himay sang aton iya nga leksyon sa eskwela sabatika. Ang aton nga coverage subong amo ang semana nga April 17 hasta April 23, 2021 o kung may episode number nga 2021-17. Mga hinigugma, ari na naman kita sa aton paborito nga praktikal kag simple nga pagtuon sang aton nga leksyon sa eskwela sabatika. Kag kaupod ninyo gihapon ang inyo kubos nga moderator sa kahanginan si Brother Noy Gonzaga Jr., isa ka maestro sa filosofiya, etiko kag lohika sa kolehiyo. Ang aton nga leksyon sa sining semana may titulo nga An Everlasting Covenant, o kung may hiligay ng translation nga, ang walay katapusan nga tipan. Mga abyan, sa sining nga leksyon, aton sabto ng pamangkot kung nga aperti ka-importante ang reputasyon sang manugwali sa iya nga ginawalihan. Nga akinanglan sang matinlo nga pangalan, kung kita nagadala sang mensahe sang Ginoo. Ang aton leksyon nagproklama nga kita tanan anak sang Dios nga pinakagamhanan. O kung ang termino nga El Shaddai, gamhanan nga Ginoo. Gani tungod sini, okay, kita nag-agom sang self-confidence para nga ihambal sa iban ang gahum kag pagpalangga sang Ginoo. Ini nga mga bagay aton gid padalman sa pagpadayon naton nga paghimay-himay sang aton nga semanal nga leksyon
sa eskwela sa Batika. Sa subong anay, aton igahatag sa inyo ang aton giya nga teksto nga makita sa Genesis 17:7. Nagahambal diri, tumanon ko ang akon kasugtanan sa imo, Abraham, kag sa imo, mga kaliwat. Sa sini nga tinion, updi nyo anay ako, sa pagduko sa aton mga ulo para nga kita magpangamuyo. Ginoong Diyos nga yara sa mga kalangitan, Ginoo sa sini nga tinion, nagakalipay kami, nga kami ari naman sa kahanginan para nga magtuon, maghimay-himay, magsaliksik, kag maghangop sang leksyon sa eskwela sa Batika. Mga pulong nga ginbutang sa isa ka plastada nga praktikal kag simple nga amon maintindihan hindi buot kay kami nga mga maalam nga mga tawo, kundi ikaw magagiya sa amon kag magahimo sini nga mga butang simple kag mapuslan sa amon adlaw-adlaw nga Kristiyano nga pagpangabuhi. Gani Ginoo, giyahi kami liwat, updi kami para nga kami mangin mga maalam kag ang amon nga mga panghuna-huna makadala sa amon sa kaluwasan. Amon init na lang ginapangayo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. Amen. Napamangkot mo bala abyan? Sang san-o nagsugod ang plano sang kaluwasan? Okay? Or sang san-o nagsugod nga ang plano sang kaluwasan? Nabuksan sa mga hindi Hudyo, katulad naton, kag sa mga iban pagin nga mga hintel. Apa ang mas dako nga punto, amo nga ang Ginoo nagpanas na sang punto nga may pinilian. Sa iya tipan kay Abraham, ang tanan nga katawhan may patas na nga probabilidad sang kaluwasan. Ini aton pagid nga tun-an kag klaruhon, pero kuhaon taanay ang aton mga Biblia kag leksyon sa eskwela sa Batika kag kita magasugod na sa aton iya nga paghimay-himay sang aton nga pagtulunan sa sini nga semana. Sunday question. What is the importance of having a name that has a good reputation, and how will this factor in the ministry that we are involved with? Hiligaynon translation. Ano ang importansya na dapat may pangalan kita na may ara sang maayo nga reputasyon, kag paano ini makaapekto sa mga pagministeryo nga aton iya ginadangpan? Isa sa pinakaklaro nga ginhimo sang Ginoo amo ang pagpakilala kay Abram kung sino ining Ginoo nga iya ginasunod. Ang iya pagpakilala, siya si Yahweh, ang Ginoo nga wala sang kasuguran kag wala sang katapusan, nga naghilway sa ila sa mga mananakop kag mga malaot nga mga tawo. Diri mga abyan nakita naton nga importante sa mga tawo ang pahinumdom sa ila sang reputasyon sang ila nga ginasunod. Tungod kay ini isa ka ebidensya nga sila wala nagasunod sa huwad nga Ginoo. Ukon sa mga Ginoo nga konsepto lamang sang tawo kag indi ang tuod nga Dios nga yara sa mga langit. Kung aton ini iplastar sa aton nga sitwasyon subong, dako ang role sang pagpakilala sang tawo, okay? Pagpakilala naton, okay? Sa punto nga sila magpati sang aton nga ginadala nga maayong balita. Kumbaga kung kita magwali, importante sa mga tao nga kilala ta nila, kag kita magpakilala sa ila. Madako ang probabilidad nga maskin ano ka kamatuod or ano ka kamatutom magserbisyo ang aton nga pagmensahe o kung pagministeryo, okay? Magakadto gid diya sa wala. Kung ang mga tawo makabalo sa mga hinimuan naton nga indi maayo sa komunidad, ilabi na gid sa mga kaupod naton sa iglesia nga sila indi magpati kag base, okay? Magkangilad pa iya sa aton nga mga ginashare sa ila. Gani, ang pamangkot, kung kita bala magministeryo sa aton mga kaingod sa palibot sang aton nga mga iglesia, indi ayhan ang aton ginalabot
masandad mismo sa negatibo nga reputasyon naton bilang mga Kristiyano kag mga citizen sa aton iya nga lugar. Gani insakto ang aton nga leksyon sa eskwela sabatika sa paghatag sang pagpahanumdom sa pagtipig sa reputasyon sang pangalan kay ini, okay? Or isa ini sa magahatag pagtamod sa mga tawo nga aton ginadala kay Kristo. Ang pangalan, mga hinigugma, kung reputasyon ang istoryahan, hindi lang specific sa tawo nga nagadala sini. Kundi, maskin sa mga sumunod pa iya nga mga henerasyon nga konektado pa sa iya. Amo ini ka-importante ang reputasyon sang isa ka pangalan sa pagministeryo. Monday question. Why would God emphasize and introduce himself as El Shaddai or the Almighty God? Is there really need for God to let his people know his power and greatness? Hiligay nun. Nga akinanglan tagaan emphasis kag ipakilala sang Ginoo ang iya kaugalingon nga El Shaddai o kun gamhanan nga Dios. May panginanglan gid bala nga mapahibalo sang Ginoo ang iya gahom sa mga katawhan. Dumdumon ta mga abyan, naghatag sang tipan ang Ginoo kay Abraham. Kag ang padya sini nga tipan amo ang pagiging amay sang mga nasyon. Madako ini nga responsibilidad kag mabugat nga representasyon sang pagtuo kag kaugalingon ni Abraham. Gani, prinsipyo, bilang maprinsipyo nga tawo, importante kay Abraham ang mapamatud-an nga ang naghatag tipan sa iya kag ang iya nga ginasandigan sa iya nga pagdumala sa mga katawhan, isa kadalangpan nga wala sang duda nga mas gamhanan kay satanan kag amoy nang Ginoo nga ayara iya sa langit. Importante nga mabal-an sang tawo nga ang imo Dios gamhanan kag tag-iya sang bilog nga kalibutan. Diri nakita mga hinigugma nga wala na ginhulat sang Ginoo nga mamangkot pa si Abram sang credentials o kon pruweba sang gahom kag impluwensya nga may ara siya, kag may ara ang ginasunod ni Abram. Ginoo na mismo ang nagdeklarar kag nagpahanumdum kay Abram kung ano kadako ang iya nga impluwensya sa kalibutan kag kung ano ang intensidad sang iya nga gahom. Ini isa ka pinaagi sang Ginoo kung paano siya nagahatag sang mga detalye sa iya nga mga mensahero para nga ining mga nagadala sang iya nga maayong balita magadevelop pagid sang mas madalom nga kumpiyansa kag salig hindi lamang sa pagtuo nga ila ginadala apang salig sa matuod nga Dios nga amo ang tagipusoon sang balita nga ila ginapalapnag. Amo ini ang mga rason mga abyan kung nga wala nagduwa-duwa si Abram sa tipan sang Dios sa iya kay ginpakilala sang Dios ang iya kaugalingon sang kompleto kag may kamatuoran. Bagay nga mahambal naton klaro sa paminsar ni Abram ang gahom kag pagpalangga sang Dios nga katipan niya. Tuesday question. What is the idea why God had to change the name of Abram to Abraham? What is the significance of this? Hiligay nun. Ano ang ideya nga agin islan sang Ginoo ang pangalan ni Abram sa Abraham? Ano ang importansya sa sini nga pag-ilis? Ini nga mga pag-ilis ang pangalan, isa lamang kasimbolikal nga pag-ilis nga may rason nga sugod sa adlaw nga ining tawo ginproklama sang Ginoo nga nagbag-o na o kung nagsunod na sa iya nga mga kabubuton kag sulugoon kag kasugoan. Ang bag-ong pangalan amo ang nagasimbolo sang bag-o nga pagkatawo o kon pagkinabuhi sini iya nga tawo. Sa isa ka bahin, may ara man sang pag-analisa sang aton yung mga eksperto sa Biblia nga ang pangalan sang tawo
sa sinang mga panahon gapakita sang buot sing ganon sang ila nga pag-abot sa kalibutan or sang ila nga purpose sa sining kalibutan o kung ini ang paglantaw o kung pag-estima sa mga ginikanan sa ila kung ano ang ila dangpan. Apang kung ining mga ordinaryo nga mga katawhan mapilian sang Ginoo nga tawagon para sa pagpanguna sa iya nga mga hilikoton ukon mga buluhaton, ang ila nga bag-o nga purpose sa sining kalibutan magaresulta sa bag-o nga pangalan nga magarepresentar naman sa bag-o, okay? Bag-o nila nga mission o kon responsibilidad para sa Ginoo. Kung aton matandaan ang meaning sang Abram, amo ang Father is exalted. Pero sang gintagaan na sang Ginoo, sang tipan si Abram para nga mangin amay sang mga nasyon, mas lalo nagdako ang iya nga responsibilidad kagang iya nga mission para sa Ginoo. Gani sang iya, okay? Sang ini iya ginbato na sang bilog nga tagipusoon kag nakita na sang Ginoo nga mangin madinalag-on ang pagtuo ni Abram, ini ang ginhalinan sang pag-ilis sang iya nga pangalan. Punto nga nagpakita nga ang Ginoo nagtawag kag ginbaton ang iya, okay? Nga pagtawag sa isa ka tawo nga mangin amay sang mga nasyon nga salakopon sang Ginoo. Wednesday question. What is the significance of the covenant of God to Abraham in relation to the faith of God's people in the present times? Hiligay nun, ano ang importansya sang tipan sang Ginoo kay Abraham? Kung ang aton nga basihan amo ang damlag sang mga katawhan sang Ginoo sa sining panahon naton subong. Sang ang maayong balita iyara pa sa panahon nga wala pa si Abraham gintawag sang Ginoo, ang pagkaintinding sining mga Hudyo nga ang maayong balita sang kaluwasan kag pag-abot sang isa ka Mesiyas para lang gid iya sa mga Hudyo kag wala diri labot ang mga Hintil kaupod kita nga mga tao sining present na nga generation. Pero sang gintawag na sang Ginoo si Abraham kag makipagtipan ang Ginoo sa iya, ang gimit lang sang Ginoo klaro nga siya mangin amay sang madamo nga mga nasyon o kung sang tanan nga nasyon. Hindi lamang nasyon sang Israel kag mga kaingod sini apang sang tanan nga mga nasyon. Ini nga pagtawag sang Ginoo nga nagresulta sa tipan, isa kapag analisa nga ang maayong balita sugod sa sinang tipan kay Abraham, hindi na lamang exclusive para sa mga katawan sang Ginoo nga mga Hudyo, apang iniiya ginbuksa na maskin pa sa mga Hintil. Nga, okay? Kung sino ang magbaton kay Kristo, maskin ikaw pa hindi Hudyo o kung ikaw man Hintil, ang plano sang kalawasan bukas na ya para sa imo. Gani, kung aton ina ihalintulad kag irepresentar sa aton iya nga panahon subong, kita mismo ang mga beneficiaries sining tipan sang Ginoo kay Abraham. Kay tungod sang pagklaro diri nga si Abraham hindi lang mangin amay sang Israel apang amay sang tanan nga nasyon sa bulig, okay? Or sa bilog nga kalibutan. Ikaw kag ako kag kita tanan nangin beneficiaryo, okay? Kag sa diri nagbenepisyo kita kay pwede na kita makaambit sang kaluwasan nga para iya sa tanan nga ginhatag sang Ginoo. Gani, ang mensahe sang pag-anunsyar sang Dios kay Abraham bilang amay sang tanan nga nasyon, isa man ka proklamasyon nga wala na sang duog ukon mga katawhan nga pinilian ang Ginoo. Kaysa sina mismong tiyempo, ang plano sang Dios nga pagluwas sang tawo bukas na iya para sa tanan. Bagay nga ang covenant sang Dios kay Abraham para gid sa tanan nga katawhan ang epekto sini kag ina nagalakip sa aton iya nga present nga mga katawhan subong. Thursday question. Is obedience
enough to fulfill the responsibilities of Abraham to the covenant given by God to him. Hiligay nun. Ang pagkamatinumanon bala, kumpleto na nga rason para nga matuman ang mga responsibilidad ni Abraham sa tipan niya ginhatag sang Ginoo sa iya. Mga abyan, aton inibahigon sang klaro. Ang pagkamatinumano ni Abraham, isa kapag surrender sang iya nga kaugalingon para sa buluhaton sang Ginoo. Ang buot sing ganon, ang pagkamatinumano ni Abraham ang nagtugot nga siya magamit sang Ginoo sa iya buluhaton bilang katipan. Ini isa ka praktikal kag common sense na eksplanasyon kay paano mo magamit ang tawo nga wala ang complete nga pagtuo kag pagkamatinumanon sang tawo nga kinahanglan sang bug-os niya nga pagsalig. Hindi bala mabudlayan magpartner sa mga tawo nga hindi mangin matinumanon sa mga bagay nga ginkasugtanan o kung ginatagan sang covenant. Liwat, aton klarohon, ang pagkamatinumano ni Abraham isa lamang karason kung nga pwede siya gamiton o kung usaron sang Ginoo sa iya nga mga buluhaton, pero ang pamangkot kung tama na bala nga obedient lang kita or obedient lang si Abraham, mahimo niya na ang responsibilidad niya bilang katipan sang Ginoo. Ang sabat diri, mabalik gid gihapon kitas mga hinigugma sa punto nga maskin ano pa katutom kag kakomplikado sang kakompleto sang pagtuo sang tawo kag iniperti ka masunuron sa gusto sang Ginoo, hindi gihapon initakos para nga mahambal nga nagampanan niya na ang iya parte sa tipan. Klaro gid gihapon nga para ang tawo makahimo sang iya obligasyon sa tipan niya sa Ginoo, bugay lang o kon grasya sang Ginoo ang pwede magtugot sini kay maskin ano pa kakompleto sang tawo, hindi siya takos para makompleto ang iya responsibilidad sa tipan niya sa Dios. Ini nga prinsipyo wala kinalain sa nangin eksperyensya ni Abraham nga maskin siya isa sa mga haligi sang pagtuo sa Biblia, kinanglan niya man gihapon ang bugay o kun grasya sang Dios para makumpleto ang iya nga parte sa tipan sang Dios sa iya. Gani hindi kompleto or hindi enough nga paging matinumanon lang ang aton tindugan. Dapat aton gid hulaton kag pangabudlayan nga makuha naton ang grasya sang Ginoo. Reflective question number 1. What is the relationship of faith and works? Is it possible to have faith without works or vice versa? Hiligay nun. Ano ang relasyon sang pagtuo sa buhat? Posible ba lang nga may pagtuo pero wala sang buhat o kunang kabaliskaran sini? Sa aton tinindugan sa Adventista del Septimo Dia, klaro ang aton nga pagtuo nga base sa salvation by grace through faith that works. Liwaton ko, salvation by grace through faith that works. Buot sing ganun, imposible nga may pagtuo kita pero hindi makita sa aton nga mga binuhatan. Apa ang kabaliskaran sini? Lain man ang punto. Sa kabaliskaran, pwede kaya magbuhat maskin wala sang pagtuo. Kag mas delikado ini kay amo ining nagaguba sang aton nga iglesia subong. Ang pagtuo nga wala sang buhat patay. Biblia ang naghambal sini mga hinigugma. Amo gani nga imposible nga kun may ara ikaw sang matuod kag genuine nga pagtuo, hindi mo ina mapakita sa mga binuhatan mo. Kung may pagtuo ka sa matuod nga Ginoo, halata gid ina sa aton nga mga aksyon, panghambal kag panimuot bilang mga Kristiyano. Apa ang kabaliskaran mas delikado. Pwede gid nga may binuhatan kita apang wala sang pagtuo. Amo gani ina nga okay? May mga tao iya sa iglesia, okay? Or ang aton iya nga iglesia wala gapati sa salvation by works. Kay kung ini aton lang tawon, sukbunta ang aton nga kaluwasan,
Okay? Sa kaya ta obrahon, ini nga pag-ubra magaresulta lang sa bugal kag sa di maayong mga pagpaindis-indis nga magaabot sa punto nga wala na ang Ginoo sa equation kag initanan para na lang sa kinaugalingon nga dungog. Kadumdum bala kamo sa iba nga mga iglesia may ara sang madamo or padamo-damo nga mga donasyon nga nagresulta sa pagsinuyaay apang hindi na iya tungod kay ang tagipusoon sining mga tawo na tandog sa Diyos apang ini para na nga makita sa mga tawo ang kakayahan mismo sa mga naghatag. Ini hindi talaksan sang pagtuo mga hinigugma. Lalo na rason para nga kita maluwas. Gani lig-unon ta ang aton pagtuo kay matingala lang kita ang aton nga buhat nakasentro na iya sa Ginoo nga ara sa mga langit. Gani aton gid ginapatihan nga ang pagtuo nga ara sa tawo ang nagaresulta sa maayong binuhatan, maayong hinambalan, kag mga maayong panimuot. Reflective question number 2. God has so many titles in the Bible. These include a friend, a counselor, a redeemer, a protector, and many more. To you, what is the greatest title of God and the one that is nearest to you as His child? What is God to you? Hiligay nun. Ang Ginoo madamo sang titulo nga gingamit iya sa Biblia. Ini amo ang bilang isa ka abyan, tagalaygay, manluluwas, tagaprotektar, kag madamo pagid nga iban. Sa imo, ano ang pinakamanami nga titulo sang Ginoo? Kag ang pinakamalapit sa imo bilang iya nga anak. Ano ang Ginoo sa imo, abyan? Bilang isa ka omnipotent, omniscient, kag omnipresent nga Ginoo, ang aton Dios pinakakumpleto kag perpekto nga amay nga may ara kita. Aton tanan, okay? Or ato tanan ang na-mentionar sa pamangkot, pwede ina ipakita sang Ginoo sa aton sa tanan nga tinion kag sa tanan nga panahon. Apang kung ako papilion, okay? Liwaton ko kung papilion gid ko kung ano ang pinaka-espesyal nga role sang Ginoo sa akon nga kinabuhi bilang isa ka Kristiyano, ang akon pilion amo ang Ginoo bilang abyan. Ako na iya pinilian. Kamo, pwede man kamo kapili didto sa mga titulo sang Ginoo nga aton gin-mentionar sa gwa. Daw hindi kita kapati mga hinigugma, apang ang isa ka hari wala gid iya sang reserbasyon kung makahatag sang iya nga pagkaabyan sa aton. Amo na nga kung kisa, kung magpangamuyo ako, daw nagaistorya lang ako iya sa isa ka abyan, sa suod nga abyan, kag daw nagapanugid lang ako sang mga nakahitabo sa bilog nga adlaw. Yes, it's just like talking to a best friend. Gani, pila ka adlaw kung ako na makaupod, okay? Didto sa langit kay makita ng Ginoo. Excited ko nga maglagaw-lagaw upod sa isa ka Ginoo nga akon man nga abyan palibot sa iya nga ginharian. Do sa ano bala nga ang pinakagamhanan nga persona sa bilog nga langit kag duta, imo iya nga abyan. Gani, ini nga pamangkot mga hinigugma, pwede nga maglain-lain ang aton nga mga sabat. Apang ang isa lang gihapon ka okay? Ang isa lang gihapon ka complete kag perfecto kagamhanan nga Dios ang aton iya nga ginatukoy diri. Namangkot lang kitaya kung ano ang Ginoo sa imo. Ang pinakamalapit nga description nimo sa iya. Gani, I am always happy I am a child of the King. Kung tani ikaw abyan malipayon man, kapareho nakon nga ang aton Ginoo nga madamo sang titulo, maskin ano pa ang tawag naton sa iya, siya ang aton langit nun nga abyan. Nagabot na kita sa summary sang aton nga leksyon mga hinigugma.
Aton liwat balikan ang 5 ka pinakaimportante nga punto sang aton semanal nga leksyon. Punto numero 1. Ang reputasyon sang aton nga pangalan dako ang epekto sa mga tawo nga aton ginalabot sang aton nga mga pagministeryo. Importante nga ang aton nga reputasyon hindi makaharang sa buluhaton sang Ginoo. Punto numero 2. Ang Ginoo nagpakilala bilang El Shaddai sa aton o kung pinakagamhanan nga Ginoo tungod kay dapat makita sang iya mga anak nga magarepresentar sa iya nga sa pagkamatuod ang ila Ginoo gamhanan kag tag-iya sang bilog nga kalibutan, langit man kag duta. Ini ang magahatag sang confidence sa mga taga-palapnag sang balita sang matuod-tuod nga Ginoo. Punto numero 3. Isa ka kinaandan sadto nga kung ang tawo nagbaton na sang pagbago o kung nag-ubra na sang bagay nga nakasentro sa Ginoo. Rason kun nga ginbayaan niya na ang makasasala nga kahapon. Ginailisan ang ila pangalan para nga madumduman ang pagbago nga ila gintahak. Rason kun nga ang Abram nangin Abraham. Punto numero 4. Ang tipan sang Dios kay Abraham ang isa kadako nga pagpamatuod nga ang kaluwasan hindi na lang para sa mga Hudyo kundi bukas na ini sa tanan kag hindi tungod kay si Abraham sa iya pagministeryo gintawag nga amay lamang sang isa ka nasyon apang amay na sang tanan nga nasyon kag nag-intra na sa aton nga kabuhi subong nga mga present nga panahon. Punto numero 5 kag ulihi nga punto mga hinigugma. Sa liwat ang aton tinindugan bilang Adventista del Septimo Dia amo ang salvation by grace through faith that works. Kapati kita nga ang pagtuo nagabunga sang maayong buhat apang hindi sigurado kung ang maayong buhat nagaresulta sa pagtuo. Pero tanan ini wala sang pulos kung ang bugay o kung grasya sang Ginoo hindi naton maambit para nga kita maluwas. Gani, ato na lang tawon ang konklusyon sa aton nga leksyon. Mga hinigugma ang kabuhi ni Abraham, isa ka ehemplo sang pagtuo nga ginapangayo sang Ginoo sa aton. Apang maskin perti na, ang hanga naton sa madalom kag makusog nga pagtuo ni Abraham. Ang Ginoo gihapon naghambal nga maskin ang pagtuo sang pinakaperfekto nga tawo kung wala sang bugay o kung grasya sang Dios nga magakonektar sini nga tawo sa amay, wala gihapon sang kaluwasan nga matabo. Gani, isa ka inspirasyon ang tipan sang Dios kay Abraham, kay ini naghatag man sang mga ordinaryo nga Kristiyano katulad mo kag katulad nakon nga makaambit sang plano sang kaluwasan. Updi nyo ako mga hinigugma, kay kita magatakop sa isa ka pagpangamuyo. Ginoo, salamat sa maayong balita nga amo na manliwat na batian. Apang, subong mas lalo kami na-inspire na maghimo sang maayo kag magpakusog sa amon pagtuo sa imo tungod kay nakita namon ikaw seryoso sa pakipagtipan sa amon. Salamat Ginoo sa sining leksyon na nagpabaskog sa amon nga sa sulod liwat sang isa ka semana nga kami maging pangabudlay, kami naman mangin inspirasyon sa mga tawo sa amon palibot. Ginoo buligi kami sa pagklaro ug pagtinlo sa amon mga pangalan para hindi manginadlang sa amon nga pagministeryo. Salamat sa paghimo sini nga mga leksyon praktikal ug mapuslanon sa amon pangabuhi. Kung taning tanan nga tawo nga magpamati naman sa amon, kami nga nakabati sini sa sining leksyon naton sa subong nga tinion. Mabless man, kag makakita man sang pagigugma sang Ginoo. Amon ini tanan ginapangayo sa pangalan ni Ginoong Hesus mawala katupong. Amen. Amen. Diri naman natapos ang aton nga paghimay-himay sang isa ka semana nga leksyon sa eskwela sabatika nga may titulo nga
Ano gani itong title sa aton nga leksyon mga hinigugma? An everlasting covenant. Ukon sa hiligaynon, ang walay katapusan nga tipan. Kung tani kamo nabusugid sang mga pulong sang Dios halin sa Biblia kag sa leksyon sa eskwela sabatika. Kilat na naman kita liwat sa sunod nga paghimay-himay kag pag-review sang aton nga quarterly lesson diri lamang sa programa ninyo nga ginapalangga tungod kay ini simple kag practical. Ini ang kaalam kag kaluwasan. Ini gihapon si Brother Noy Gonzaga Jr. Okay? Isa ka servant sang Ginoo, ang inyo nga moderator sa sini nga programa sa kahanginan. Salamat kag ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan. Dalayawon ang pinakamaalam nga manunudlo sa eskwela sabatika nga amo ang Ginoo, nga siya gid ang nagiya sa aton sa sining programa nga nagabulig puno sa aton spiritual nga kinanglanon. Hasta sa sunod nga episode sang Kaalam kag Kaluwasan. Ini ang inyo abyan Brother Noy Gonzaga Jr. kag ini ang Kaalam kag Kaluwasan. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, one love combine, till night shall vanish.